Isa ka howler ang nagbunggo sa isa ka balay diri naman iya sa may tabok lamang sang sapa sa barangay Antipolo, Pontevedra. Ang ining area sa masami amo ining lugar kung sa diin ginakabig nga accident prone, no, tungod nga dira sa unhan kung ninyo makilumduman dira man ini nga area na tungod na aksidente atong wing van nga ginapanag-iyahan sang Golden Hope Commercial kag sa pihak sina sang dalan dra man na patay atong duha ka mga panday nga naipit, no. So ining lugar sa nasiling ko na isa gid ini iya ka accident prone area tungod nga pila na ka mga single nga motorsiklo ang nagkala-aksidente dire. So sini naman iya mga alas 4 sang kaagahon, isa ka truck nga nagaduag sang pula kag ang ulo niya snake ko ninyo makitaan nagaduag ini sang blue nga may ribete nga pula kag ang iya sining plate number FBK 668, no, nagbunggo ini sa balay nga ginapanag-iyahan nila ni Tito Cordero kag ni Herme Cordero. So sa sini iya nga pagka-aksidente ang atop sining balay amo ang naguba kag ang ila ido nga nagabusong nga German Shepherd hasta subong wala pa nakuha tungod nga napilpilan. So ginalantaw nga patay na ining ido kay ang iya siniyang cage na pilpilan ini sang mga tubo. So ining ang driver sang sining truck, no, wala na naton diri na abtan pero aton ginalantaw nga ining tubo pagadalon ini sa may VMC tungod nga isa ini ka howler, no, kag ang tag-iya sang balay subong waay man dire tungod nga nagtupol bala ang natabo nga insidente dire sa ila nga puloy-an kay ang ila nga tangkal naman niya nga ara mismo sa pihak man sang sapa na surob naman ini sang tubig kapag nanan nga wala sila diri subong sa ila nga puloy-an kay ato sila, no, sa ila subong yang babuyan nga nagakuha sang ila nga mga baboy dito. Magluwas sa ido nga napilpilan ari makitaan pagid ninyo ang isa pagid diya ka barako Kawasaki motorcycle nga may sidecar ini nga napilpilan man sang tubo. Ang suno sa mga nakasaksi diri isa nga ginalantaw sang sa suno sa panaysayon abi sa mga bystander diri kaina nga suno sa driver na dulaan kuno ini siya sang prino sa iya nga pag-approach diri iya sa kurbada nga dalan padulong sa may taytay sang barangay Antipolo, Pontevedra. So sa aton nga mga kabyanan maghalong gid kita sa pagbiyahe tungod nga porte gid iya ang pagbunok sang ulan kag porte kadanlog sang dalan. So pasalamat na lang kita nga bisan na mo sining natabo wala sang nahalitan nga tawo diri iya sa puloy-an nila ni Tito Cordero kag ni Herme Cordero.